Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:06. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo panatuntunan Aksyon Hotline karon nga adlaw Biyernes na kita. Thanks God it's Friday. Kapag pangalagad naton today is February 7, 2020. Aksyon Hotline! Actually, ari na kita ho sa naunang Biyernes karon iya ikaduhang nga bulan sang paghigugma. Ginauptan kita karon nga aga sa technical side ni Aksyon Nelmar Madera. Backup naton as usual every morning sa Aksyon Dorel Cabato and Aksyon JM Bikin. Aksyon Hotline! Ako naman Aksyon Tayhopon checking in diri sa aton sining nga pagpangalagad. Tubtob kita sa takna nga alas 9:15 karon nga aga. Ginabi-abi naman ang aton sining nga magka-aksyon nga monitor na via Facebook Live. Salamat gid sa inyo. Padayon nga pagsakdag. No, pwede kita mabatian araman no sa YouTube kag sa website sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline! Basta may available ka lang nga internet connection. Kag may arag ka lang nga Facebook account, i-search mo lang palihog Aksyon Radio Bacolod, dira may available nga pwede ninyo ma-monitor o kung pwede ninyo gid nga access ninyo o kung pwede kamo makapag-participate diri sa aton nga pagpangalagad. Aksyon Hotline! Bangod nga Aksyon Radio Bacolod, hindi lamang on air, ara man kita online. Aksyon Hotline! Sa aton sining nga mga headlines. Aksyon Hotline! 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa headline number 1, perti maniho, 3 ka mga siparadong nga mga operation asang mga police station diri sa Bacolod nangin madinalagon. Baw, may harap yan ang tsambahan, 234,000 pesos nga balor sang shabu. Aksyon Hotline! Kung wala man kagabi masakuti, wala man kagabi maadakpan sang mga operatiba. No less than Police Lieutenant Colonel Jovi Espinido nga nagkandak sang drug buy-bust operation sa barangay Banago. No, dira sa area sang Sibukaw sa barangay Banago, nagapalagyo man si alias Japoy, pero siling ni
Lieutenant Colonel Jovi Espinido, may sunod pa man. Aksyon Hotline. Pero sa separado yung mga operations ang naglain-lain ng mga police stations, may mga nagkaladakpan, ay wagid kanudlaan. Aksyon Hotline. Sa headline number 2, ariho, atensyon sa aton mga kaaksyon kay baloon tanikron. Bangod sa sining kampanya, no, nga tudo nga kampanya sa Bacolod City Police Office, especially sa idalom sang Drug Enforcement Unit. Isa ini sang rason nga may ara sang paghinunanon o conference nga ginpatigayon sa tunga sa mga opisyales diri sa Bacolod kag kay BCPO Director Colonel Henry Binyas and Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Uy, sa amo nga pag-istoryahanay, may pila pang ginhutik si Sir Espinido. May-ari pagali na bilin nga mga barangay officials nga sige pa, halan nyo. Aksyon Hotline. Ginataga na kamo ultimatum, sige yun yun, hulat gig ka mo, no? Sang tiyempo nga maguntay, nga maguntay ang inyo buol na anuman nga sitwasyon man. Aksyon Hotline. Pero baloon tagkaroon kay may mga signifikante. Kag nano ang impresyon sa mga city officials right after nga na istorya nila ang kontrobersyal nga opisyal sang PNP nga ari diri mismo ginkomisyon sa presidente nga magkadto ka magbulig sa Bacolod solbar sa problema sang illegal nga droga. Aksyon Hotline. Update man kita sa status kag resulta sang examination sa mga patient under investigation sa Bacolod kag Negros kon parte sa novel coronavirus ang paghambalan. Aksyon Hotline. Kag ari atensyon ay dugay-dugay kay plastar ko sa inyo. Actually may ara naman ni sa Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod, pero sa mga wala pa kay balo may mga schedule sa maintenance work. Ang NGCP kag Seneco ay dunaw sa iban nga mga electric cooperatives may malawig nga brownout nga ma-experiensyahan sa pila ka mga lugar diri sa Bacolod City. Aksyon Hotline. Di Sunday, ang schedule sa Bacolod, i-check na lang nagkaroon na ang kompleto gid nga listahan diin nga mga area ang affected sini. So that, hindi magsalig-salig, hindi magkabalaka ang mga area dapat ma-inform ining mga konsumidor nga mawad-an sa supply sang kuryente. Aksyon Hotline. Sa atong nga mag-aksyon nga pwede, o sa atong mag-aksyon nga may plano nga magpadala sa ila sining nga mga mensahe, feel free sa pagpadala sa aton sining nga text hotline 0938-225-5017. Aksyon Hotline. Again ang aton sining nga text hotline 0938-225-5017. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:13 na. Naunahon ko lang niyo kay may successful nga drug operation ang station number 2, ang station number 1, kag isa pa dito ka station o police station sa Bacolod. No? Pero ang dako-dako do amuning iya sa police station number 1, no? May mga nagkaladakpan. Ang station 5 actually may ara man. Aksyon Hotline. Pangayaw man, hindi man niya nagatiner dito sa may, hindi man taga Station 5 sa Granada, no? Kundi nagapangayaw lang to, kang magnegosyo, doon mo man natabo kagabibla. Dira sa Barangay Banago, nga ang subject nga kontrata, transaksyon sa pulis, para sa drug buy-bust, hindi man aktuali taga Banago, kundi dito iya sa piyak nga syudad. Kaiping sa Bacolod. Aksyon Hotline. May lang nakapalagyo to, pero sino niyang natikma iya sa area sa police station number 1? Patrol Report. Let's have Aksyon Eden Abuso sa linya. Aksyon Eden, good morning. Good morning, Action Art. Amo man na balang hambal ni Action Art nga ti kon mga aswang ka bala, hindi ka mga aswang sa imong barangay. Sa imo lugar. Oo. Oo. Dito ka sa pihak. Pero may lang ning gyapon kon ang waay siyang mag-operate man ako paswang. Amo. Mm. Pero Action Art naglambot ya sa 234,400 pesos. Grabe Nga ba? valor sa ginasuspetson siya buong na-recover naman sa tatlo ini ka persona Action Art
sa bypass operation nga ginpatigayon sa police station number 1 last 9:30 kagabi ini sa Purok Malipayon, Barangay 12, Syudad Sang Bacolod. Ang mga nagkaladakpan amo Sanday Samuel Sumagaysay, 38 anyos, residente sang Barangay Villamonte. Si Melanie Del Valle, 40 anyos, taga Barangay 12, kag Sergio Rivera, 33 anyos, taga Barangay Mansilingan. Nakuha sa posesyon ni Sumagaysay ang 13 tanan kahit sealed transparent plastic sachet sa ginasuspetson siya bukag iban pa nga drug paraphernalias. Nakuha man kay Del Valle kag Rivera Action Art ang tagduha naman niya kahit sealed transparent plastic sachet sa ginasuspetson man siya buti. Sa karon ara sila sa custodial facilities sang police station number 1. Ti wala labot sang police station number 1 Action Art no. May police station number 2 man. Okay. Nagpatigayon man sila sang kaugalingon nilang by bust operation. Do sudo lang ni Action Art kaya IT ang station 1 9:30 pagkalas 10:30. Ang station number 2 naman 120,000 naman Action Art ang na-recover. Grabe, Sa no? ginasuspetson siya budriya sa may South Capitol Road, Barangay 9. Ti ang subject Sa diri kilid Action ba Art. siyang Kapitolyo? Oh, correct Action Art. Are lang Grabe. diya. Sus. Ang subject sang operasyon isa iri ka babae Action Art ginkilala kay Maria Erica Talaban, 29 anyos, sang Purok Sigay, Barangay 2, Syudad Sang Bacolod. Kag upod niya sini amo si Melchor Baybado, 23 anyos. Hali naman iya sa syudad sang Kabankalan. Si De La Cruz kag si Baybado Action Art ang ginakabing nga street level target kag newly identified drug personality. Nakuha sa ila ang duha ka dako, 4 ka medium size kag 3 ka palaba nga sachet sang ginasuspetsohan shabu man Action Art. Sa Station 5 Action Art, nagpatigaan man sila sang ila man nga buy bust operation las 11:30 sang gabi kagabi. Arestado ining 30 years old nga lalaki nga naibaloan yara sa Badak watch list. Ang sospetsado amo ini si Raymond Razonable sang Sitio Araw sa Vista Alegre, Syudad Sang Bacolod. Na-recover naman ni Action Art kay Razonable ang 6 ka plastic sachet sa ginasuspetsohan shabu, bulubanta 9 grams Action Art kag may balor 8,500 pesos. Wow. Di kagabi ubos-ubos. Pero Di ang ubos-ubos. value ni siyang drug subong kay ang report kagabi na Action John Diaz daw nagnubo ang kuan siya ni ang value no, ang street value nga pag-estimate nila. Posible Action Art kay suno sa ang una-una ang mga before Hindi na Action punong Art, bakal masyado gid subong. amo nang the law of demand and supply kung baga Action Art vary man ang ilang presyo. Nga why ka naga-demand daw? O why ka naga-demand? Nagjutay na sila sa bunga manog bakal, aw? Action Art? Sila ko nagjutay na manog bakal sa Shabu. Ati wala ta na mahibaluan pamangkoton ta na sa mga authorities man naton, pero ti sinibaluan ta Action Art before paninaggo ang report man nga nagdubo ang o kon nagnubo ang kantidad balasang baligyanay sang shabu, sinibaluan ta tag 10,000 ni Action Art mo ang per gram nila. Okay. Initially amo na, pero we don't know subong kay kung sa 8.5 ni 9 grams ni Action Art, kung i-divide mo 8.5 divided by 9 maiguan niya 944 sakto. Kambuta, okay kung nag-attendance hindi. Tibot silingon basi posible man gid Action Art nga nagnubo-nubo man gid. Diba siguro kung naghina na ang manog bakal di sa Bacolod nag-gross do iban ko do nagtahap man bangod sang presensya ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido bla. Or base ti ang iba Action Art kay ti active subong grabe daan ang mga pagkasaman sang operasyon sa atong kapulisan Action Art no. Amat-amat naman guro base ang iban malay ta nagasaylo sa iban nga lugar o kon nagalaylo danay kumbaga Action Art. Sige. So tatlo by kapat na nito galing ang kay Lieutenant Colonel Jovi Espinido galing kinakapalagyo. Correct, tatlo gito Action Art nakapalagyo. Ikapat to taning iya gali no? Correct, Action Art. Grabe. So, pasunod gid sila kagabi. Ang pagpatigayon man sang operasyon sa aton mga kapulisan. Okay.
Ritalin sa patrol ang kaaksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Patrol Report. Salamat gid Aksyon Eden Aboso. Amo na bala, wala gid iya sang kayuhan nga padulungan kung sige kamo gamit sing illegal nga droga. No, masami nga ginarason sa mga nagkaladakpan nga ti naga-engage sila sa illegal drugs kay pigados la. Why gid mahimo sige, why gid palang abuyan sir, why gid tatrabahuan. Amo lang ni amo na dumduman kag amo lang ni ang amon nga nakita nga mas mapos nga makamani kami, nga makapangita kami sa palangabuyan. Aksyon Hotline. Di pero hindi niya rason. Kang hindi sa tanan nga tiyempo nga buenas ara sa imo. Tilan tawa na. No, dako naman ni nga palamungol. Ang lain pag isang iban, ginatagan na tsansa, may plea bargaining, nag-plea bargaining, meaning, plead guilty sila, no, tapos, tinakagwa sa prisuhan, yate, amo magyapon, pagwa sa prisuhan, way kadudlaan. Aksyon Hotline. Daw bangod sining kampanya sa illegal nga droga, no? Ipaiway ko anay parte coronavirus pa karunan ko ni dugay. Aring importante ho. Bangon nga ti ko ng tawon ta Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Ang iya pagtiner kag pag-assign diri sa Bacolod is no less than sa nangin mando ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang tinutuyo kag ang existence niya sa Bacolod is to solve the drug menace sa Bacolod. Kung ang taon mo gani, makon mo yung tawag ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido nga Siabulay City ang Bacolod. Now, bangod sa iya sininga presensya, at least nakabatyagin man kang iban diri, ginkordam gid man ang mga pila ka sindikato. Aksyon Hotline. However, mayara sige hapon sang pila ka mga nagapangisog nga padayon nagabaligya sa illegal nga droga. Now, bangod may mga insidente nga mga may ara sang kaso, may maging pamatay nga mga drug personality allegedly diri sa Bacolod. Ang mismo pamunuan sang konseho, no less than the vice mayor and the city councilors, na sila mismo ang nabalaka kagusto man, luyag man makasugilanon sa kay Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Kabalukati, basta gani may mga unsolved cases. May mga pinatyanay nga alegasyon parte illegal nga droga pero wala sa nagkaladakpan. That is worrisome. No? Magabatyag agad sang pagkabalaka. Pero ari ang update. Closed door meeting. Meaning di pwede ito nga may magpamating iban, that includes the member of the media, hindi pwede ito mag-attend. Ano ang result sini? Tuod ni kuno nga may ara pagid sa mga ngalan, ganaw dalag ko, mga big time, mga ngalan sa Bacolod, gamon ing balantayan sa listahan ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Online sa Hotline. Ano ang impresyon sa aton mga opisyales sa Bacolod sa sininga opisyal? Joining us this morning is Councilor Wilson John Gamboa Jr. Councilor, good morning. Sir Art, maing aga, kag sa tanan-tanan nga nagapamati, maing aga. Kumusta ang inyo meeting? Daw may adman, daw at least naka heart-to-heart talk kamo kay Lieutenant Colonel Jovi Espinido, Councilor? Yes, ang mga meeting ka mabugnaw, tawhay, cordial kaayo, kag isa ka produktibo nga Okay. hinunanon upod sa atong kapulisan. Sir, I know nga ang very interesting part sini is ano ang mga number one, antes ko magkanto sa mga istorya sa inyo ni Colonel o Lieutenant Colonel Espinido, anong impresyon nyo? Kung ano ang, at least pagkatapos sa pag-isugilanon nyo, ano ang paglantaw nyo sa pag-describe nyo kay Lieutenant Colonel Jovi Espinido? Ang tatlo ka oras atong Grabe, lawig ba? malawig. Kay, in fact, lunch meeting pagani, sige kaon, sige sigulanon. Okay. So, sa sulod sa tatlo ka oras, abi, kung ako kung i-assess ko si Lieutenant Colonel Espinido, kuwan siya, no nonsense guy. Kag inablang saying nga he means what he say and he says what he means. Okay. Sincero. Kag
kwan, he will finish the job. Tapuso niya gid yang obra. Amo na nga ako ng impresyon, amo na ako nga akon may ihambal kag kung may pamangkot ka. Direct to the point siyang magsabatman. Yes, wala pugong-pugong kag amo ang kwambla ang kung anong nakita niya, kung anong iyang ginabatsyag assessment niya, ihambal gid siya simo. Why man siya nagayo, sir, sa city? Kung anong kinanglanon niya, whatever support coming from the council, nga para magamit nila sa operation? Na amo na silintang no nonsense guy, naghambal siya. So ang ginapangabaya sa local government unit, kung mahimo, mabuligan ini naton siya sa iyang mobilization, okay, sa logistics, financial, sa ilang mga operations. Kay ti kung butang ta nga amoy na so far ginahatag sang syudad sa ila ti tuman kakulang sa adlaw-adlaw kag sa 24 hours nila nga pagbantay, pag-operate ng syudad sa Bacolod. So klaro kayo nga amo to nga ginhambal niya lang nga kulang sa suporta. Iniya as far as the drug enforcement unit is concerned. Okay. So financial mobilization kag logistics ang ginapangabaya sa local government unit. Okay. Since nga ang assignment sa isa ka pulis kung sundon tagid no under sa iya sang pulis nga rules kinanglan not more than 2 years no nga dapat magtiner siya sa isa ka lugar sa iya sining assignment. Sir, ang iyang sa case ni Lieutenant Colonel Espinido in terms sa drug campaign, why man siya ka-mention, naghatag abi timetable nga within sini nga binulan, amo ni kalawig, sulbaron kung problema sa droga, why man commitment somehow do pareho siya na? Well, ang impression niya nga natura namon nga he gets his marching order no less than from the President himself. Okay. Direkta siya ga report, kag nagahatag update report sa Presidente. Oho. Kag kung nakita nato ng iyang nga way man siya galawig sa lugar pero ginatapos siya gidyang obra. Wala siya balaga nagatinergid kay base may yatag naman sa iya nga bag-ong assignment pagkatapos siya niya nilimpyo kay iya gidya limpyuhan mo at the soonest possible time. Amo na nga kun nga ano nonsense guy, amo na kun nga daw tapuson niya gidyang obra kay because nga may mga marching orders pa siya nga wala yan nambalaan. Now, tuod ni nga nakamuno o nakaistoryanay kamo, pila pa siya raihan, no, ka mga individual, may ari pa yan mga big time nga mga galan sa Bacolod o kung mga individual nga drug personalities and ang ginatlantaw o kung priority niya, kag that includes sa mga barangay or city officials man nga ginalantaw abi nga sa listahan target sa operation ni Lieutenant Colonel Espinido? Well, ang tanan-tanan nga mga impormasyon nga ginhatag sa amon, it was for your ears only. No? May mga opisyalis kita sa mga barangay nga pwede yaya mahutik gid sa amon. So, there were some councilors who would rather prefer nga hindi na lang. Hindi na lang, pero kung ikaw abi gusto mo mabalaan, pwede ya mahutik sa amon. Kag amuman kay Colonel Henry Binyas, may ara sa silang listahan. Sang aton nga mga barangay opisyalis nga ginakabig nila as valued target. Okay. So may ginhatag siya sa mga ngalan sa amon. So I would rather nga kuwan lang anay na. Kasi tungod sa pagka-sensitibo sa with your respect man sa inyo ginistoryahan to kay nag-close door gani ka mo kay gusto niyo man magkuan siya tapos i-expose yung kung kundi na balahuba. Yes sir. That is correct. Pero bangod sini what do you think? Kay ginatagan sila ultimatum nga kinahanglan tani nagsulungka na sila, naguluntat sila, pero bangon nga ang indikasyon na daway sila naguluntat, may tendency nga mangin subject sila sang operation ni Lieutenant Colonel Joby Espinido. Amuling message siya, Sir Arto, nga masungka ikaw. So may ibit-bit-bit ka. Nga droga. Nga ipakita. Oo, so kay otherwise useless. Hindi sincero ang pagsungka mo. Kung sungka ka lang, away ka bit-bit. Yes. Kaga ibalik. Wala kati may mga kuan man na sila mo, may mga lifestyle check man na sila mo.
Okay. nga ginaobra abi. So hindi pwedeng mapakita ka lang kag surrender ikaw, pero dapat may bitbit ka o kung may pakita ka. Amo nang iya kay te balo ka ang iyang plano, ang gusto yang dulaon gid ang source mo. Source gid ya kay siling ya kung magkontat kag matapna kag makuha ang ini nga mga sources. Ang mga ini mga drug addict ma self rehabilitate na lang na sila ya. Na te mo nang gusto ya, he will go after the source and the sources itself. Okay. Pero Supply, especially supply. kung bangod siling operation, may assurance from the good Lieutenant Colonel nga ti hindi mangin bloody ini kung kay ngiyambal ya, nga ti kung di mo lang sila magbalato during the operation, why gina problema, Ti amutong hambal kung read between the lines Amo na na. Amo na na, sir. Hati. May jutay nga kwan, may kakulba. Pero amo na ang policy direction sa aton presidente mo. That is part siya nga trabaho, gid kung ari di siya. Correct. Amo na ang polisiya subong sa aton presidente. Anti-drug campaign. Okay. So, although short na gani ang atong presidente nga siling niya sa silod sa anong kabulan tapuson niya ang problema sa droga. Okay. So, maybe that is the means in order for this government to attain their goal. Amo kan kakulol ba ato? Pero I don't know. Ang ako na assessment mo lang. Kag tunan kay ti isa sa ginang pamangkot ko nga ti mga unresolved killings involving high crimes, involving well-known personalities. Ti ano ni siya. Pero ti klaro man kayo read between the lines Sige. So laton ta lang niya. After, ang importante nga at least kamo nakasugilanon na sa kay Lieutenant Colonel Joby Espinido. And hopefully tayo yon man ang support sang Bacolod, sang council, kung anong ginapangayon niya. On that note, Councilor, salamat kid. Yes, sir. Dugang, sir, Art, katapusan balati. Yes, sir. Kumindar kami, ma-formulate kami polisiyabi para ma-tap na ang ini, kag ma-prevent ang ini, kag ma-resolbar ang mga krimen. Nga kabay pa nga, wala lang pinatyan na yabi kag dugo nga mag-ilig diri sa syudad sa Bacolod. So, salamat gid, sir, Art. Salamat. Morning. Aksyon Hotline. Tigaling ang baleto siling nga ti duwa mo lang nakabagay, no? Gabi ka na kay Japoy, siling nga Japoy. May sunod pa man nga daw, gipaman ko sa media. Ti, kumusta, sir? Kung sa operasyon nyo, kung magpaglagas kay Japoy, ti duwa mo lang na patay o buhay. Nasigihan nyo, inaya may direkta na naya nga mando, kag ang misyon yan ni Lieutenant Colonel Joby Espinido, the reason called is to solve the drug menace. Di may mga ngalan nga ginhutik sa mga konsyal kung interesado, kagid pwede ito mahutik. Naabot kung sinong konsyal nga nagpamangkot. Aksyon Hotline. Na, di mga barangay kagawads na kumayara, mga barangay officials, barangay kapitan kumayara pagid, or city officials or government employee. Abi ko na ko sa inyo, samtang may tsimpo pa, hunang-hunaan nyo na. Hindi nyo na pagulata, nga basi kon likom sa ibalon nyo, nga ang inyong ngalan, ara sa listahan ni Lieutenant Colonel Joby Espinido, kagun nali operate ka muna, no? Wagi ka mo gatagam, basi kon gwa nyo si Kangkang. Aksyon Hotline 2006. Going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Kamot ng kamot. Baka naman kasi...
nagadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo magkulon nun kag negrosanon inyong nga pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na na'y sabisan anong ang kahintangan responsable ang pagbalita padayon na ipalaknan malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo
Area mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:46. Heaven, Gatorade, good morning. Gamonitor sila amuban si Didoy Aguilar, Los Viminda Aguinaldo. Good morning, thank you for listening. Ara sila sa Facebook page naton nag-aagi. Aksyon Hotline! Mary Grace, Eugenio Fermin, good morning. 3 kids niya, Gracie Lynn, Gia, and Lyra. Gapamati kami. Paring Basti Girhin, Jody Florentino, good morning man. Paring Radix Lambot, kagtanan nga mga puwersa sang kando ni PNP, morning din sa inyo. Inting Bibuso, no? Gamonitor gidra sa may Silin Homes,
Elizabeth Sarita Fuentes. Live sila nga naga-monitor sa tangob. Pakigreet lang kay Lansky Bahon. Kapamati man di siya subong sa tapi kabankalan kag si Jenilyn Lantakon. Salamat gid, no? Ang ibando kay dugay lang. Aksyon Hotline. Now, ang sa Castellana, kundi kagabi na-interview naman si Mayor Romayla Nicor Manggilimutan, parte sa itong kaso balas ang isa ka naka-travel may history nga nag-ayo sa PDMP, nga mo ganing ang provincial administrator kahapon nakamuno nga ti may isa ka case o kung gina-monitor, no, nga persona dira sa may La Castellana nga nag-ayo nga ti kung pwede madala siya sa ospital bangod sa mga symptoms, no, sintomas nga daw katulad sang sintomas ng coronavirus nga gusto niya ti madala sa ospital. Amo nang rason ganing nga ti karon nga laway klase daw sa tanan nga level pribado kag pampublikong eskwelahan sa banwasang La Castellana. Aksyon Hotline. Now, ang balita nga diri sa Bacolod, kundi Corazon Locsin, Montalibano Memorial Regional Hospital. Amo lang ning diri sa Bacolod nga may sa pampublikong hospital, kati may isolation room, may mga POIs din ginapangdalan or patient under investigation. Now, itong isa ka foreign national, kundi na-release naman ito kay negative mo. At least pasalamat kita dati sa good news nga negatibo ang result. Now, hindi gyapon madula ang kabalakas ng publiko. What was the latest kay ginahulat pa atong iya sa mga sang bata to kun atong examination, no, ano ang result sadto? May update kita ihan, i-check ta ini diri sa aton sa Bacolod. Online sa hotline. Joining us this morning is the head sang task force kagintukod sang city, no less than the Vice Mayor of Bacolod City, Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, morning. Yes, Aksyon Art, may agagid ka ito pala mati. Salamat, Gid. May update na, sir, from Dr. Grace Tan or from the Corazon Locsin. Anong latest, sir? May result na nga nabaton sila? Yes, as of now, wala. Pag kita update Aksyon Art, ang iyasang duwato, ang 58-year-old na female, and 12-year-old nga male. Amo na siyang after siyang Canadian eh. Okay. In fact, last night, ginpamangkot ko na siya doktor siyang Kwan. Siya Kwan bala. Sa atong regional hospital. Yung nagdugay ang ila. At hindi man sila kasapat. No? Yung results. Kung wala pa kadwa. Okay. So, depende na guro sa process dito sa RITM, sir, no? Kung ano kalawig ang mapagawa nilang result? Yes, maybe perhaps di damo. So, kung damo man ito nag-paswap or padala sa mga swab nila na magpa-examine. So, ulat-ulat kita. Maybe, this morning, we are waiting for a negative results sa iyasang duwato. Okay. Pero ang latest so the same gapon ang number sa mga taga-Bacolod nga POIs ngara sa hospital, why naging man sang additional pa no nga nagdangop abi o nag-coordinate sa inyo, may mga history o kung nagbatsyag sa sintomas? Well, there are 6 POIs. Okay. Na hari sa Bacolod Hospitals. Excluding siyang Canadian to kayo nagawa na to eh. Tika 7 to siya, pero nakagawa na siya. Yes, sir. Aha. So, anyway, at least, sige, subong ang monitoring na to and hopefully, hindi na ni madugangan pang number ta. Sir, kag amat-amat na, mapagawa ang result katulad to sa Negros Oriental, nga kalabanan, negative man. Yes, we are hoping and praying Aksyon Heart. But sige ang aton education campaign. Yesterday, pinatapos ta ang atong mga big hotels dere.
by Monday, this coming Monday, may meeting naman kita sa remaining. There are 95 hotels, pension houses, resorts in Nahari, Dris, Bacolod. Okay. So, wala sa lugar, tiging split na ton. Kagapon, 30 ka hotels. Then Monday, may bakante na ang session hall. Then ubuso na lang sila naton. Si Dr. Grace Tan, ang aton si Health Office, one subong lay down siyang protocol for all hotels, pension houses, inns, resorts to follow. Ang mga guidelines, no? Pag-abot siyang pag-check-in, yara nga online yes, nag-register, correct na. Mayara man niya walk-in. No? So, we want to protect the guests at the same time ang aton employees. Okay. Sa hotels ng mga pension houses. So, dapat may protocol kita ng uniform na sundon na hindi mo man pala ma-offend ang imo guest. Correct. So, muna siya subong. So, kasi normally, ang aton mga guests ni coming from other countries, kung wala man lang sila pamilya, di sa hotel na sila makatumo. Direkta. Yes, so, dito nang balaan ang ilang entry point. So, dapat may sulundin kitang polisiya sinadra para ma-prevent na ton ang kuning kaso na may ara gid man nga magsulod na mga symptoms mula Aksyon Act. Yes, so and somehow ang pag-intindi ko kung parte sa protocol ni isa man guro nga requirement sa ilan na vice na noong nga may kinanglan may ara sila mga thermal scanner gini ni mga hotel nga pagsulod sa ila client makaintindi mo lang na guro nga dapat ma-check ta na isni kay ba amo ni bala mga safety measures ginay mo. Yes, correct. So, hindi sila gusto mo offend pa ng ilang guests. Ang kalabanan ng thermal scanner ginausaran nila sa ilang employees. So, ang concern niya karon niya sa aton health officers na ang guests na coming from other countries. So, dapat ang ilang visa i-present nila in a nice way. I-submit nilang self nila sa thermal scanning. And kung may symptoms or flu, pabalo sila sa management so that ma-check up sila sa aton mga health officers. Yes, correct. No kay may pero dito nagbangayaw, di ko nagbatsyag na siya karon, dason ilikman niya lang, dason makadto siya sa isa ka hotel, kundi mas lain pagid kung ulihin na mabalahuba o kung ulihin na madiskubrihan. Correct na action at kaya tiga ko kada gausar kada balay mo na siya mo. So gakaon kada kana nara kada yung imo da nga towels lang ginausa. Utensils. Okay. Ganyan kada tubig kaon kada. So dapat na mayara kita polisiya nga sundon. So that hindi naglabta ko ng kaso. Sige. So, ma-check lang kami sa imo from time to time kay amo ning gusto kag damo binag-inquiry sa amon permi nagapamangkot na nung latest nga update sinino. Atong ipanagtag nung thermal scanner sa mga bulutuan, mga more or less, ano to sa mahatag, sir? Well, nag-contact ko subong sa supplier kung saan nila ma-deliver. Okay. So, hopefully, kung nara lang siya matag, kung na yun. Ate, sige. On that note, Vice, salamat sa time. Good morning sa imo. Yeah, thank you, Aksyon. More power. This program mo yung galiwat sa atong tagpalamat. Good morning, good morning. Aksyon Hotline. The City Vice Mayor of Bacolod, no? Si Vice Mayor Ilcid Familiaran. So, sige yan monitoring and hopefully, ang aton malang in-expecting tani, maging negative ang result, agod nga waay nakita sang problema kon pa. Aksyon Hotline. Badski Guardiano Cordero. Good morning, sining live kami kapamati dari sa Bulacan.
sa Manila, no? Paagi sa Facebook Live. Joseph Atensyon, good morning. Kay Philip Laurente, gamonitor man. Aldrin Limaco. Si Manang Jean Pabilio. O, kumusta na? Siniga sa tanan nga Pinoy nga sa Wuhan, si Cory Soliva. I-check ko lang na si Cory, kaya actually atog isa sa Wuhan sa China. Galing ko pa siya ng Jean ka reply sa akon. Basi mahutikan mo siya o ma-chat mo siya lang nagakontak ko kay gusto ko ma-update ni kung pilas lak Pinay anong ginahimo nila to subong sa Wuhan iya, no? May mga Pinoy to gaminuligayan lang kuno sila mga delivery sa pagkaon bukbudlay, no? Total lockdown to sila no? Ti ibaloon ta na. Elizabeth Malaka Gamala. Yeah, good morning to all the listeners, watchers via FB Live. Please greet my niece Jasmine Shire Malaka Brillantes. Her 8th birthday today. Thanks a lot. God bless and more power. Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Taga sila yung ginagritman ni Badsky Guardiano Cordero. Philip Laurente, Christian Rua, Mayngaga, amuman si Manuelito Ainugi Margaha. Actually, ginbaliska din ay awan ko basa kang ngalan niyo. Napamati sila all the way from Quezon City, pero taga-Kabankalan siya. Okay. Elizabeth Sarita Fuentes. Nabasa ko rin ni Kaina. No, thank you, Gid, sa mga nagpadala sa ilang minsay. Si Arthur Siguenza, monitor man. Consorcia, Diego, Radney Carmona, Kapitan dala sa Margisumag. Good morning, paring Basti Girhin. Thank you, Gid. Araman si Alani Arancilio. Ana Marie Palermo, Attorney Councilor Ana Marie Palermo, Bacolod City. Si Giselle Itabag Alvarez. Good morning. Aksyon Hotline. Jesse Diquilato, salamat. Si Colonel Police Lieutenant Colonel na siya blasubong mo. Edvel Isparagusa Balibadlan. Araman si Sir Andy Delgado, all the way from Japan. Japan kapag yapon, sir. Aksyon Hotline. Araman ka monitor si Sarge Rolani Dabi. Sarge Davida, no? Good morning sa imo. Marnit John Gregas Abilida. Dory Malunes Silovera, kapamati sila sa programa, dira sila sa Kabyaan sa Kanduni. Aksyon Hotline. Good morning kay Heaven Heaven. Araman si Paring Chopoy Magmanwa, si Lee Pong sa Macau ni siya, no? Slow Rider nga monitor man, Marlon Radin, Segfred Sapa, Paring Martin Gonzales, monitor man siya ho. Thank you, Gid. Thank you, Gid. Si Aksyon Principal Villamor Araman. Gigi Culaler Gamala, Mississippi Compuesto Tubisi, Araban si Paring Raul Velasco, no? Engineer Raul Velasco, utod ni Onyok Kagruel Velasco, nila ni Nungboy. Naidlaw man ko sa programa pa rin mayo kay nabukabugta ko aga pa. God bless always sa imo family. Sa imo man, Engineer Raul Velasco. Aksyon Hotline. Salamat, Gid, kay Engineer Noel Olia. Gamonitor man siya, Girly Basister, Oyen Colmenares, Pacifico Joseph, si Sar Lanaria, ni Reza Arzagal Obrigo Amahit, Sin Eknero Itabag. Morning, thank you for listening. Aksyon Hotline. Ari di may kapamangkot, silingano na itong status sang pastor nga naglinas, nagwasak sa itong Santo Niño. Sin ko, ako ay nakunagатagid so much interested to kay kapo na lasa na ito sa Aksyon Radio Bacolod, no? Ang ato lang diring tani, ang pastor, kung ano ang nanging gesture sa ila sining leader sa simbahan, sa ila sekta, nga nagpangayo, paagi sa iya to sa ila Facebook page, nangayo sang public apology, no? Galing it doesn't follow nga kung nangayo sang public apology, ang leader nga gina-consider sa ila simbahan o pagtuluan, way na nagasiling, kag hindi nagpatimaan, nga nadala na dara ang pastor nga direktamente, nga mo to ang nag-viral, nag-trending, matapos gilinas-linas sa iyang Santo Niño. Aksyon Hotline.
Kay kadamo sa negatibo nga mga reaksyon, no? Kontra sa ito nga pastor. Actually, ang mga parientes, ito nga mga gayuba, makilala ko, no? Mga amigo ko dra sa kabiyaan sa Cantonese una, pero I don't know kung nakakita ay na kami ni pastor personally, no? Hindi ko pamilyar sa ngalan niya man gani. Aksyon Hotline. Kaya mo na bala, respeto Respeto. Amo na ang pinaka-the best da. So, kung nagpagayo gani sa public apology, ang ila sining ma-consider as leader sa simbahan nila, ti kuntani si pastor na lang ning naglinas sa Santo Niño. Mga man daw sang public apology. Galing kita siya, why kuya, niyo kung may harap na masulintin, ya, linason ko liwat. Aksyon Hotline. Hindi na siya, ako ya, hindi na ko mag-dwell sina nga magsigi pa, kay gusto na ton gani magkabulig nga magtawhay, no? Nga hindi bala maka-create, instead nga makabinuligay kita, mag-isa kita, nga ang aton sining pagpasalamat, kag ang aton pagkilala, ang bottom line, sila isa malang gyapon, ginapatihan ta mo, ang mahal nga makaako nga tagtuga sa aton, lain-lain na galing practice, no, sa kada sekta, kung paano sila, paano nila gina-practice, ang ila sining reliyon o konsekta. Pero hindi ba, ginambal man ang ninyo, hindi man na makaluwas sa inyo, ang inyo sining sekta, kung ipagi na sa ginahimo mo, paano mo gina-translate into action ang imo sining belief? Aksyon Hotline. Ang imo sining faith, kay ba si hambal malang na, no? Hambalan na yung inyo, do why yung man na gina-practice in real life, hindi man nagyapon, may kung pwede mo na yung maintulin ang sakitasan to. Aksyon Hotline. Amo na nga sa mga miyembro sang Romano Katoliko, hindi lang kamo maghatagid nga, maghatagid sang negatibo ang mga reaksyon kung basahon talaga kaluluwa yung pastor ang buyayaw hindi maagwanta ho may pahog pa gani hindi kita gusto nga malabot pa sa punto nga basi masakitan pang pastor o kung makastiguhan sa opisyon yan okay budlay na niya muna ni kadamo sa mga problema tapos mungin oy takabalo ni ipa-check talaga ni sa pamilya niya bala mismo basi kung dira sa dulid na bistorya ni pastor hindi man nga muna no kay hindi gina makapaayo. No, hindi gina makadulot. Why gina sa mayong epekto? Butang lang sa riskong kabuhi niya da. Aksyon Hotline. Good morning kay paring Simeon Lingcorong Kilio. Nag-monitor kami ni Mrs. ko ni Eva Haruvilla, proud OFW from Riyadh, Saudi Arabia. Abing gubaton sa Bago City Rescue, Manang Becca Diaz Saruna, Mensi Alan and Roy Saruna. Mga avid listeners mo diri sa Bangi Abonan, nakatutok na! Aksyon Hotline. Sila ni paring Simeon, G.A.G.O. ito yung klase, pastor, tikita na. Damo reaksyon, tigaling siling ko hindi ni magkabulig. Huwag manigyapon, kiting ing bilifia mo na mo. Galing the way bala, nung inang kung kakig kay mo da, amon mo na iya, no, hindi naman na insakto. Ka-insensitive siya. Mayola na kon, why sa tubangan mo sa why sa tubangan mo sang mga members ng Roman Catholic nga nagalantaw, ti karon kung magsinakitanay na, ti ano na karon guwabe? Aksyon Hotline. Di ba? O, mapunggan pa na karon kon may sinakitanay pa. Hindi kita gusto nga magresulta pa sa isa kada lain naman another problem nga mag-create nga may linaway sila iya, may linaway yung publiko nga subong gani sa tuod lang ti sigurado ginapiesta na ning Facebook account sa pastor ni. Aksyon Hotline. Na hindi mo na ma-discount nga may maakig kag may masakitan sa imo sini ginahimo. Simple lang gani ginaboy mo sigurado kisa makasakit sa pariho mo. O nagaresulta gani kung isa sa mga madinuguon nga may linaway, much more nga may ginimo kaya nga hindi gid husto for me hindi gid husto. Di kung magyan nagapati kag para si mo sala, kundi konbensyon mong tao, pensindiyon mo, hindi nga linas-linason mo, kundi hindi na kitinunto ko si Aksyon Fred sa langga, kundi tinuntre. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio.
Iya namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo pagkolon nun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nakahintangan responsable na pagbalita pagdayon na ipalaknan malasig pero sigurado aksyon na may dalatag palanggan padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo
Ipa-action mo. Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Action mo. Una sa balita, una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol.
Pasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ari ay, i-check ko lang patrol parte sa sining sunog na ginrespondihan nila. Aksyon! Breaking news! Under control naman ko no, dagamay marang Aksyon Eden, abong sa the line Aksyon Eden. Action Art, wala naman sang kalayo kag ti gamay man lang ang damage din no sa diri sa sunog nga nagluntad sa dalan San Sebastian. San Sebastian, Lacson, Action Art mo kung tanawon mo. Kaya tupad ni siya sa isa ka hotel diri man sa syudad sang Bacolod. Actually, opisina ini kag nagaserbe man nga puloy-an ni Attorney Alex Sabastillas, Attorney Jose Manuel Lopez. Muna di Action Art do law firm ni siya. Ti ari di ang sa babaw nga panalgan kay duwa ni siya ka floor. Ang sa babaw Action Art ang nasunog pero mamangkot di bala sa nakakita gid Action Art no kay ina sa kalayo gid. Sir, good morning. Excuse me. Live sir sa Action Radio Bacolod. Sir, ari ka mo di kagina sir, nakakita ikaw di dako nga kalayo. Bro, ang balila subong naman ako compare naman sa kandila, blaw na labot ang kortina. Sige nagsaka. Nalabot gid ang kisamit, yung mga gurong kalayo gid sa. Nakita ko gid nga nagkalayo gid ya. Pero nang kamo pa nagtawag sir, nang bomber. Ano pa ko bulan siya kay nakita ko to bas hindi na magapan bala sang basya-basya, inangayo ko to bulig sa piyak. Na matawag lang sa bumbiro. Kaya bas hindi na madala bala sa basya-basya. Kaya ang tao nakita ko isa lang eh. Oo. Pero at least so far wala mga seconds man lang nagabot man dayon. Ang mga bumbero. Bumbiro kaya natawagan man dayon nagabot man sila dasig man lang nila pick up. Yes, Action Art ang amo matong sa tupad diri nila Action Art. So balik pa na siya gali no, commercial na siya nga may office yes, ang Action law Art firm. kagati sa babaw nga part nagaserbe man bilang opisina man. Bilang tululugan man sang ni Attorney Abastillas di kag Lopez on Action Art. Para sa dugang karon nga detalye, actually ari man di gani si Sir Buboy Plotenia pero tinaga-assess pa sila Action Art sang damage man i-follow up ta lang ni karon. Kag dugang nga detalye bantayan ta lang sa iban pa nga news and public affairs program sang Aksyon Radio Bacolod. Live Direction Art sa Sebastian Lacson Street ini sa Aksyon Ida na boso una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Breaking news. Salamat kinda patrol. Way na siyang dapat kabalakana kung may nabatian ka mo kag nakitaan ninyo nga mga taga Bureau of Fire Protection, mga Volunteer Fire Brigade nga dinaguso dira nagkadto sa San Sebastian Lacson. Bangod sining nagluntad nga sunog. Under control na makonsider naton nga gina-investigate na lang subong mapping operation kaya under control naman gani. Breaking news. Morning, happy birthday lang kay Dennis Villanueva halin sa ka-team Redline. Thank you. Happy birthday and happy listening. Breaking news. Ari pa sa kay Maymar Fernandez Estrella, Dennis Archeda, kay Madam Karen Tahan Langit, kag kay Paring Ide, morning. Hotline. Si Paring Ide Lumugdang and the rest of the Aguila Boys diri sa Bacolod. Si Paring kuanho gamonito naman, nabasa ko rin kaina, Paring Basti, thank you gida. Si Ruben Lugarta from USA, kag Richel Arsenio Cubol, thank you. Hotline. Grabing mga kaakig diri sa mga
listeners na nagapadala sa aton ba sa may messenger, oh. Si Kagawad Melchor Baro karong binis, pero ti magkakigi sa pastoro. Pamati, si Marneta, Jan Gregas, Jan Acosta, sige lang may ilang na siya. Action Hotline! Siya na lang na tubang sa konsekwensya, ginimo ya. Action Hotline! Why na tagaling tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad, but before kita magpaalam sa inyo karon iyang aga, ako lang reminder sa mga taga-Palamatita, especially sa mahilig sa pag-inom ng kape, ari na ang inyo sini, nga masaligan kag ang kape nga makasulbaro sa inyo problema sa pagbatsyag sa sulab sulok-sulok kag pagka-addict sa katulad sa epekto sa mga instant coffee. Dr. Alfred's Green Coffee mo nang gina-recommend naton sa inyo bakod double action antioxidant. Mabuligan pa nga magdaming kondisyon sa aton sining lawas pagi sining kape. Tandaan na Dr. Alfred's Green Coffee damos ang variant nga pwede na gid mapilian. Agod nga mangin the best no ang inyo sining ginabatyag. Nami gid ang kape. Depende na kung taas ang blood sugar levels lawas mo. Gamitin lang ang sugar-free nga Dr. Alfred's Green Coffee. May kape ka na, healthy pang lawas mo din kitas naman. Action Hotline! Why not the time? Diri sa ito na pagpangalagad Friday presentation sa inyo pala tuntunan Action Hotline with Action Delmar Madera sa technical side, backup si Action Dorel Kabatog, Action JM Guapito Baikin. Ako naman Action na Tayhopon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila